Jangan lupa foto foto. Mga ka-parts, mga ka-puro, mga ka-sword. Yan, so katatapos lang po namin ice cream po tayo. Bible study, siya lang muna kakain ng ice cream kasi okay ako kaya sa kanya. So, baka masira yung tonsillitis natin. Hindi na tayo makapagsalita. Hindi na tayo makapagpangaral. Sarap. May tentasyon talaga guys. Oh. Tangkita mo lang. So punta naman tayo doon sa kanila ni nanay. Sa kabila. Yan. So, ito talaga ito yung kasama ko talaga. Siya nagtitintar guys. Hayaan mo na. Huwag kang magpatintar, Brad. Nagbalay. Ayo. Mayong adlaw sa inyo tanan mga kabiyanan, to all listeners and viewers sa sining programa. We are now at Sitio Kabugan together with my partner Vince Takasi. Ayan. Civil Intermissionary here at Sitio Kabugan, Barangay Helmutilla, Sipalay City, under the leadership of Ma'am Darlene Cabarrubias, together with my partner Vince Takashi Shikida, or we work as one here. We have 8 volunteer missionary, and I and Vince Takashi work at the uphill area, no? Muning, from Bukopait to Muning, Kapalihan. So this is my experience during giving Bible study. So, mga kaibigan, ito pa'y malungkot na aming isasalaysay sa inyo, aming ibabahagi sa inyo ang kwento ng buhay na aming nararanasan while giving Bible study here at Sitio Kabugan. But I do believe and I hope that meron tayong makukuha na aral sa testimonyhan na ito. So, umpisahan ko na po. Nagpanakaton kami sa paghatag sa mga Bible studies sa mga Bible interest nga mo na pamisitahan. Kag sa kabilugan sini miara kita sobra 136 Bible student sa bilog nga kabugan. Kag sa amon miara kami 36 kay mga Bible student. Kag sunod-sunod may nadaghan pa. Kag isa sina kaadlaw mga kabiyanan, mga kauturan, among mga viewers nga nagalantaw suho. Among eksperyensyahan ang kakapoy, among eksperyensyahan ang kainit, ang sometimes gutom, no? Kag sometimes among eksperyensyahan ang kalipay man, no? Sa paghatag sing Bible study. Sa wala namon ginapaminsar, kag wala namon ginahuna-huna nag-abot ini nga sitwasyon sa among gikinabuhi. Mga kabiyanan, mga kauturan, sugdan ko sa pag-istorya. Sa isa ka-family nga amon yung ina-Bible studyhan kay amon sila yung ginihimo, ginatumpok-tumpok naman to sa kadamon sa ilan din naman po sa isa ka-adlaw. Amon nga si schedule from 9 a.m. to 7 evening. So, ang amon nga ginihimo, amon ini sila nga ginatipon, ginatipon-tipon sila mga lapitan na ilang balay para makuha naman ang short time, no? Kag para di kami maayawan. So nahimuin namon ini na divide namon sa 4 ka 5 ka grupo. So sa aga subong may ara na kami na Bible studyhan nya 3, kag sa hapon 4 na dugang per 1-5. Kag dire mga kabiyanan sa isa ka grupo nga amon nga ginabay Bible studyhan kag isa ini ka family
sa ka-village nga mga Bible study na. Sa wala namang di ba minsan, wala namang di nauna ay nag-abot ang bata, ang isa niya kabata, nga upod na niya na siling natin ni Kalibin, ang Kalibin partner. Kaya one time sina, sometimes sila nag-transfer sa ilang mga gamit rin sa balay sa ilang nanay, pagkato sa ilang pag-abalinan, na timingan niya ara kami kag among niya gibuligan. Sa among niya pagbulig, abi namon niya mapahamuot namon sila apang nagresulta nga may ara ay niya tawag niya kaingaw ang gabihan. So, sad to say, nga among ina ang natabo, kaya wala man namon gida paminsar, naakig sa amon ang iyang partner nga lalaki. Actually, puro sila babahe, tumboy ang isa. So, gina-claim niya nga lalaki siya. So, naakig siya sa amon, nag-abot sa iya ang kasilos, kaya gibuligan naman ang iyang asawa sa paghakot sa mga gamit nila. Kaya, pagkabuwas, pagbalik naman, paghatag Bible study, naakig ini siya sa amon, kaya nagkuha siya sa pinangon, niya habol, nga, tuktukon, kaya bingaw-bingawon. Kaya ini iya naging turisok sa amon, iya naging nasinyas ng ilabo sa amon, kaya amon na nagasinggitan siya nga hindi na magbalik dira sa ilang lugar. Kaya nga naman, hindi na siya gusto nga may ara pa ng iba niya reliyon nga magsulod sa ila tungod kami ara man sila nga daan ilang reliyon. Pero ang iyang nanay kag iyang mga utod, iba niya mga utod, willing gid niya magpamati. Sa pagpalipot sa istorya, naaking siya sa amon, kag hambal siya nga utod, sinya sa likod na lang kita Brad, magatuon sa pulong sa Ginoo. Then pag nakatam sa likod, naglibot man siya sa likod, kag dito nagsinggitan liwat niya napuli na kamo pag ini lang among malayo diri by Bursadi. Kaya may ara man kami ginasimbahan kay ginatuokan ni Dios. Apang sa pagpalipot sa istorya, padayon kami nga naga-share sa pulong sa Ginoo. Hindi na-insist naman ang pulong sa Ginoo tulad kay amo na inilang-insahan. Kaya ang nanay kagaya mga utod, willing man. Why kami nagpadaog sa ilong ng namon? Nung ini siya gamit ni Satanas, agod ni Distrakon at iya nga family kagaya mga utod. Kag before po man ina atabo, gin-orient na namon ang iya nga family nga the time will come, maybe one of your brothers and sister or maybe your mother or imo mga hinablos gamito ni Satanas, ikaw gamito ni Satanas nga ma-distract ang ato niya pagtuon kag hindi na kita makapadayon. Tungod kay ang yawa nagakaakig nga maghatag kita Bible study ari natabo mga kabyanan nag-abot kag natuod kay ang amon ni ginhambat. Kag natapos namon ina ang adlaw nga nakahatag Bible study din pagabuas palapit kami kag sa amuman sa gihapon. Iya ini nga ginlabo-labo ang sin tungod sa iya nga kaakig nga grabe nga kagahod nga hindi na gid kami mabalik ara pa iya mga kaparentihan na kinabot iya rin sa bakulod sa kabyanan. Apang amon ini gid intindi siling namon mabalik na kami next day. Kag pagbalik namon next day, siling sa akon ni partner, siling niya partner, handa ka na bala? Sino handa sa ano? Handa ka na bala nga mapatay sa binangon nga habol, tuktukon kag bingawon? Singko ang Ginoo magaprotektar sa tapod kita at kita dito. Pero mga kabiyanan, nag-abot ang panahon niya sa akin ni partner nga nagpabilin ini siya dito sa may higad sa suba kag nagapanilag, nagapamalandong kung ano ang matabo sa akon. Kag dara mga kabiyanan, samtang inistorya ko yung utod, ang yung utod na ngayon sang sorry na Brad, sorry ligid sa mga kalatabo sa higad ng netlaw nga amo na ang Ginoo sa amon niya utod. Sige na ko, okay lang na. Tungod kay ina, gigamit sa tanas na dito pa na siya. Huwag na siya, kabalo siya yung gigamit mo. Kaya ina siya, ano, na-influence siya ni Satanas o gigamit sa tanas. Biligan natin siya ng ipanamit. Then, sa pagpalipot sa istorya mga kabiyanan, dugay-dugay nagpalapit sa iya ang iyang utod. Kaya sa pagpalapit sa iyang utod, sila niya, brad, harap siya, brad, at sila ko, samtang kapalapit siya nga nagpalapit sa iyo. Ngayon hapon, kaya nag-reply man siya, ngayon hapon man. Kaya nakita ko ang may ara ngayon home sa iya nga naho. Kaya dito ko na pamatudan nakita ang Ginoo ang nag-upod sa iya nga mga mambubuhat. Suno sa iya nga promesa niya ang Ginoo mag-upod sa imo Mateo 28:18 pagkadto sa 20. Kaya suno pa dira sa Psalms 91 niya wala gid si isa nga sarang makapahamak sa imo kung ikaw lang gid magbadayon kag magpagamit sa Ginoo. Bisan pa nilibo ka mga baslay sa imo nga nag-upad pagkadto sa imo, nilibo sa imo wala kung sa imo ato, sa imo liporan, sa imo atubangan, nakaaway apag hindi sila makahalit sa imo.
tungod kay ang Ginoo magahatag sa proteksyon. Amo na ang isa ka mga promesa sa Ginoo nga atong ginahuptan. Amo na ginahuptan nya padayon ng gid kita mga kaadlaw. Diyan sa pagpalipot sa istorya, ligad adlaw, pagbalik namon, pagbalik nangayo siya sing suri. Brad, sorry din kayo na umuto ako ng imo ligad. Ani imo tiyo. So siling ko wala to sa amon bilang. Okay, nakahibalo kami niya ato siya biktima lang man siya gihimok ni Satanas, palihot ni Satanas kung paano ya kita distract, paano ya kita upangan sa sininya bulo kami. Abyan utod, hindi lamang sa guwa, kundi susunod man sa iglesia, susunod sa simbahan, membro sa simbahan, membro sa aton panimalay, pwede nga gamiton ni Satanas para ikaw kag ako, kita tanan, pag-aupangan sa sining bulo aton, niya gintugyan sa Diyos sa aton, niya lakat, iwali ang maing balita sa din sa bugos niya kalibutan autoran ka mga viewers. Sa sinihing hapon, akong ginapangabay ka mo, akong ginahangin. Ipangamuyo niyo kami niya mga kamot kagtiin sa Ginoo. Mambubukatanan kita. So, pray for us with the team of Amazing Facts, si Palay, and of course, Hope si Palay, Amazing Missionaries. Work as one. Bye-bye and God bless.